Training sa mga traffic aids sa syudad, mangin regular na, suno kay Mayor Jerry Treñas. Samtang Metro Pacific Water may dugang nga investment para makayong serbisyo sa syudad sang Iloilo. Nangin madinlago ng retraining program sang Public Safety and Traffic Management Unit sang Iloilo City Government para sa tanan nga traffic aid. Personal ini nga ginpadulungan ni Mayor Jerry Treñas sa nagligad nga simana kadungan sang iya pahanumdom sa mga traffic aids nga mangin tampad sa ila trabaho. Suno sa alkalde, mangin regular na ang training para mangin tayuyon man ang edukasyon sa mga traffic aid. Importante ini para ila mahibaluan ang ila responsibilidad ilabi na kung ara sa mga dalan. Ang atong retraining to, no? So, ara LTO, ara ang legal ta, ara ang UP, kaya aton nga partner UP, retraining para nga mayo sila tratar sa mga motoris, ang ilang nabalaan nila kung ano mga diretsyo, ang mga ordinansa nga dapat ipatuman nila. That will go on every week, no? Every Friday of every week until nga daw satisfied kita. Dugang pa ni Mayor Treñas ang mga training sa masunod pa nga simana ang kabahin sang Traffic Academy sang syudad nga may tinutuyo sa paghana sa mga traffic aids para mangin epektibo sa ilang mga trabaho. Bagluwas sa LTO, LTFRB kag DILG, may plano man ang lokal nga panguluhan sa pag-invite sa iban pang ahensya para mangin resource person sa mga paghanas. Yes, partner din sa Traffic Academy. That's why nagsulod na UP, nagsulod na... We are trying to coordinate with MMDA kung may kapadala sila sa ilang mga trainers, parehas man to sa una. Kaga nga ton training niya subong tanana because kung i-train mo lang pila kabilog, hindi nami, no? Iniadong nga tanan para nga isa ilang. Mangin kabahin sang retraining para sa mga traffic aids ang University of the Philippines nga amo ang magabulig sa teknikalidad sa mga paghanas nga pagahimuon. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Ginkumpirma ni Mayor Jerry Treñas nga nakabaton siya sang sulat gikan sa Metro Pacific Water nga nagapabutyag sang ila plano nga magkaayos ang ila pasilidad para sa mas maayo nga serbisyo sa mga Ilonggo. Suno kay Mayor Treñas, kapin 2 bilyones pesos ang dugang nga investment sang Metro Pacific Water para sa ila mga linya kag pasilidad. Importante ini bangod kadungan sang pag-uswag sang syudad, kinahanglan man sang masaligan nga utilities, halimbawa na lang sang tubig. Ang Metro Pacific, in submit man nila sa akon, i-fast track man nila ang ila development dire. They are planning an additional investment of 2 billion starting next year para nga madugangan gid tubig dedicated only for Iloilo City. Nahibaluan, dungan nga ginakaayo subong ang La Paz, Arevalo, kag Mandurriao Public Markets. Sunod amo man ang PPP project sa Iloilo Terminal Market kag Iloilo Central Market. Gani kinahanglanon gid ang tubig sa pag-ubra sa mga proyekto tubtob sa mahuman ang mga ini. Magluwas sa market development, magasapol man ang alkalde upod sa estate developers bangon sang ginakulang nga BPO buildings. Kung madayon ang mga proyekto, kinahanglan man sang tubig para diri. Gani nagapati si Mayor Treñas, nagakaigo lang ang development kag investment nga ginaplano sang Metro Pacific Water para sa syudad sang Iloilo para malikawan ang problema sa tubig. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.